Sa diin ang Tourist Information Center? Where is the Tourist Information Center? Sa diin ang Tourist Information Center? Pwede ka makarecommend sang tour guide? Can you recommend a tour guide? Pwede ka makarecommend sang tour guide? May malapit ba lang nga public restroom diri? Is there a public restroom nearby? May malapit ba lang nga public restroom diri? Ano ang pinakamaayo nga paagi para makakadto sa city center? What's the best way to get to the city center? Ano ang pinakamaayo nga paagi para makakadto sa city center? Pwede ako maka-request sang vegetarian meal? Can I have a vegetarian meal? Pwede ako maka-request sang vegetarian meal? Diin ako pwede makabakal sang SIM card? Where can I buy a SIM card? Diin ako pwede makabakal sang SIM card? Safe bala imnon ang tap water? Is it safe to drink? Is the tap water safe to drink? Safe bala imnon ang tap water? Pwede mo isulat ina para sa akon? Can you write that down for me? Pwede mo isulat ina para sa akon? Ano ang lokal nga kwarta diri? What's the local currency here? Local money here? Ano ang lokal nga kwarta diri? Pwede ako maka-request sang kwarto nga may view? Can I request for a room with a view? Pwede ako maka-request sang kwarto nga may view? Diin ako makakita sang maayo nga cafe? Where can I find a good cafe? Diin ako makakita sang maayo nga cafe? Pwede ako maka-request sang wake-up call? Pwede ako maka-request sang wake-up call? Can I request for a wake-up call? May dress code bala diri? Is there a dress code here? May dress code bala diri? Pwede ako makapangayo sang extra nga habol? Can I have an extra blanket? Pwede ako makapangayo sang extra nga habol? Sa diin ang pinakamalapit nga ATM diri? Where is the nearest ATM here? Sa diin ang pinakamalapit nga ATM diri? Pwede bala ako maka-request ng lamesa para sa duha? Can I request for a table for two? Pwede bala ako maka-request sang lamesa para sa duha? Ano ang pinakamaayo nga oras para magbisita? What's the best time to visit? Ano ang pinakamaayo nga oras para magbisita? Pwede ako makapangayo sang resibo? Can I ask for a receipt? Can I request for a receipt? Pwede ako makapangayo sang resibo? Sa diin ang bus stop? Where is the bus stop? Sa diin ang bus stop? Pwede ako maka-request sang non-smoking room? Can I request for a non-smoking room? Pwede ako maka-request sang non-smoking room?